Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagnabaw sang suba, basura, quarrying kag pagdaludo sang tubig gikan sa kabukiran, ginalantaw nga rason sa pagbaha sa 3rd District sa New Year's Day. Si senta ka mga empleyado sa Basiwa, wala lagi pasunod sa opisina kaina sang aga. Joyride sa mga minor de edad, nagresulta sa madugo nga aksidente sa imbukada sang tuig. Lokal nga panguluan sang Don Salvador Benedicto, ginsaway ang ginhimo nga binastos sa motorcycle rider sa ilang nga banwa. Kag sa Good Vibes, Swedish saxophonist naghimo sang kanta para sa Danugan Island. Initaran sa Digicast Negros X. Sa number 10, nagsugod na subong nga adlaw ang business one-stop shop sa siyudad sa Bacolod para sa pagkuha sa nga business permit kasubungan sa pagpa-renew sini. Sa nahauna nga tion, ginpahamtang ang one-stop shop sa siyudad sa sulod sang Ayala Capital Central Mall para mangin mahapos para sa pumuluyo sa pag-process ng ilang mga permit kag mapatuman ng minimum health protocol. Inibangod sang ginapatuman nga no appointment, no transaction policy kung sa diin ang luyag magpa-renew ang dapat anay mag-set sang appointment sa business permits and licensing office antes makapa-renew. Ini ang mahimo online o kung magkato sa ila opisina sa Bacolod City Government Center. Ang Business One-Stop Shop ang magabukas humalin las 9 sang aga, tubtub las 5 sang hapon, kada Lunes, tubtub Biyernes. Magalawig ini sa sulod sang duha ka bulan, gani ginahaylo sang syudad ang mga negosyante nga temprano nga magparehistro o kung magpa-renew sang ilang mga permit agud nga hindi mamultahan. Mayara man sang 10% nga discount ang mga magabayad sang advance sang ilang regulatory fees para sa bilog nga tuig antes sang Marso 31. Sa number 9, ginpasapasahan sa weekend ang isa ka litrato sa isa ka motorcycle rider nga may bitbit nga placard nga may binastos nga tinaga. Na-post ini sa Sikyagang nga Facebook page. Kuha ang litrato sa dalanon sang Don Salvador Benedicto nga masamig ginakadtuan sang riders kung weekend. Naglapot sa igtalupangod sa lokal nga panguluhan sang DSB ang among litrato. Gani pinaagi man sa Facebook page sang Banwa. Ila gitawag ang atensyon sa mga riders kag ginpahibalo nga wala nila ginatolerar ang ini nga hilimuon. Nabutang man sa post nga ginatugtan nila ang riders nga magpadulong sa ilang Banwa pero kung tani mga iresponsable man ang riders sa ilang mga ginapanghimo kag mga ginapang post sa social media. Sa number 8, fetus ang nasapwan sa isa ka kanal sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod antes magbulag ang tuig. Isa ka anong tubtub pito ka bulan nga fetus ang nasapwan sang isa ka residente nga nagalutaw sa kanal sa Purok Jupiter, Barangay Singkang Airport sang udto sa Disyembre 31. Gilayon nga gindala sa barangay kag ginpalubong ang fetus. Sunod sa hepe sang Police Station 8 nga si Captain Junray Batadlan, may mga residente nga nagsiling nga isa ka rugby girl ang nagpilak sa kanal sang fetus. Ginakumpirma pa sang pulis ang amo nga impormasyon. Sa number 7, lalaki nga nagapaninlo sang building, patay matapos nga makuryente. Patay ang 41 anyos si Sander Perez matapos makuryente kay inasang aga. Suno kay Police Major Jovel Sidel, pamuno sa Police Station 1, ang biktima upod sang iya nga amay ang nagapanglimpyo sa guwa sang building sa dalan Galo Lacson. Sang hinali na lang magliad si Perez samtang naka-harness kag iya na igo ang live wire. Siya ang nakuryente kag pila pa ka minuto sa nagligad antes siya nga na-rescue. Patay na siya sa mag-abot sa ospital. Sa number 6, joyride sa mga menor de edad sa New Year nagresulta sa pagkapatay sang isa kag pagkasamad sang duha matapos nga makabunggo ang ilang pick-up sa Center Island sa Barangay Tangub sa Bacolod. Bago pa lang nagbulag ang tuig kag nautas ng kabuhi sang isa ka menor de edad nga lalaki.
Patay ang 14 anyos nga si Francis Batak nga pasahero sa salakyan samtang pilaso naman ang isa pa ka pasahero nga 13 anyos kag 17 anyos nga driver. Sunod sa traffic investigator nga sa pulis Master Sergeant Randy Abelio, naga-joyride lang ang 3 ka menor de edad 1:30 sang kaagahon sa Enero 1 sa makabunggong ila ginasakyan nga Nissan Navara sa Center Island sa Dalan Araneta sakop sang barangay Tangub. Nagkulob pang salakyan bangod sang impact. Dead on the spot si Batak samtang gilayo naman gindala sa ospital ang iya duha ka menor de edad nga upod. Sunod sa PNP, ang 17 anyos nga driver ang nakainom samtang nagamaneho. Sa number 5, 3 ka mga persona patay sa separado nga mga insidente sa pagpaniro sa bisperas kag mismo una nga adlaw sa 2021. Nasapuan na lamang sa pulis nga nagahigda na sa dalan sa barangay Tinungan sa Isabela kag dapilpilan sa iya motorsiklo ang 52 anyos nga si Edgar Atido nga empleyado sa Binalbagan kag isa ka radio operator sa Binalbagan Police Station sang gabi sa bispera sang bagong tuig. Maigo sang bala sa nagkalinaing nga bahin sa iyang lawas ang biktima kag patay na siyang mag-abot sa ospital. Sa investigasyon sa Isabela PNP, mahimo nga may nakaaway sa bulangan si Atido. Parayon pang investigasyon sang pulis. Samtang alas 2:30 naman sang kaagahon sang Enero 1, patay man sa pagpaniro ang drug surrenderer nga si Jomar Pahamutang. Gintiro ang biktima sang mga wala pa makilala nga persona sa Purok Sigay, Barangay 2 sa Bacolod, kagiliyon man nga nagpalagyo ang mga sospek sakay sa motorsiklo. Anom ka mga empty shells ang kalibre 45 nga armas na nakuha sa crime scene. Sa syudad ng San Carlos, gintiro man alas 6 ang gabi sang Enero 1 ang 56 anyos nga si Marcelito Pique sa Barangay Quezon. Sa investigasyon sa pulis, nakaaway sa biktima ang mangunguma nga si Noel Hipano nga amo nga nagluthang sa iya sang 3 ka beses nga iyaging kamatay. Ginausisa pa sang PNP ang natabo kag ginapangita man tubtob karon ang nagpalagyo nga sospek. Sa number 4, nagsugod na ang pag-inabot sa mga locally stranded individual matapos amat-amat na nga na-lift ang suspension sa ilang arrival. Kaina may masobra sa 60 nga nag-abot gikan Cebu kag masobra sa 200 naman ang gikan sa Manila. Kahapon may masobra man sa 100 ang nag-abot. Sa karon may ligwa ang mga quarantine facilities pero kay tungod nga na-lift na ang moratorium, ginapaabot naman ang pagkapuno sini. Suno kay Zeffard Kaelian, ang pamuno sa Provincial Incident Management Team, tugas ang mga pagtililipon sa holidays, ang local transmission ang ilang nga ginabantayan. Tungod naman sa bag-o nga variant sa COVID-19, kag may mga ginapatuman nga travel ban, nagnubo ang kadamuon sa mga returning overseas Filipinos nga nag-inabot. Sunod naman kay Governor Eugenio Jose Lacson, plastado sa gihapon ng protocol sa probinsya nga nagalakip sang swabbing sa mga airports kag seaports. Ang LGU nagalain-lain ng ilang health protocols, may ara nga patapos gid ang ilang quarantine sa quarantine facility, no. Amo man nga ang ibang LGU may unod man ang ilang quarantine facility, but sa aton subong nga statistics, no, nagaiba na gid kag I hope nga prepared na sila sa pagsulungan sa bag-o nga mga LSIs. I'm expecting a rise in numbers. If you look at our numbers now, it's so good, no? We have less than 200 active, I think 156 active cases. So it has really been going down. But also because there has been a moratorium of receiving especially LSIs. No? Sa number 3, gobernador naglagda na sa isa ka non-disclosure agreement para sa 30 bilyones pesos nga balor sa bakuna kontra COVID-19 para sa probinsya. Hindi naruyag pa ni Lacson nga ipatpat ang kaundan sini, pero mahimo nga ang pondo pagakuwaon sa Provincial Disaster Management Fund sa 2021 budget. Mangin priority sa pagbakuna among medical frontliners. Lakip ang mga senior citizen nga ginabatsyag kag iban pa nga sektor nga nalakip sa mga nagserbisyo man sandig sa Interagency Task Force nga guidelines. Ang sigurado sulod sa kay Lacson nga amo nga wala sang LGU nga mababayan pagbakuna kung pagbakuna ang paghahambalan. Nagapati si Lacson nga nagakaigo lamang nga mangin voluntary ang pagpabakuna. May budget man ang national government para diri pero sa karon hindi pa mapatod ini. Jutay lamang ang maiguan nga bakuna sa 30 milyones pesos nga budget suno sa kay Lacson. We're just because it could be an allocation, it could be a grant.
no? So we don't know what the arrangement will be. So that But the amount that I said is, I was informed that it could be available from the PDRRMO. Sa number 2, 60 ka mga empleyado sa Bacolod City Water District nga gindeklarar ang mga posisyon nga redundant ang wala na makasulod sa talatapan, agud kuntani mag-report sa ilang nga trabaho kaina sang aga. Ang detalye sa sininga report. Antes las 8 sang aga, nag-abot na sa talatapan sa Bacolod City Water District ang mga 60 ka empleyado para kuntani mag-report para sa ilang nga trabaho. Disyembre 29, ginpapanaog ang office order nga nagapahibalo sa ila nga sila ang gindeclare redundant. Gani sila ang maga-turnover na sa ilang nga accountability kag makasulod na lamang sila sa Basiwa premises kung sila ang mag-process ng ilang nga clearance. Suno kay Lenny Espina, ang presidente sa Basiwa Employees Union, ilagin kakibot ang desisyon kag nagpadulong sila sa Basiwa para mag-report sa ilang nga trabaho sa gihapon. Hindi sila pwede basta lang nga makakasunod sa iya bangod sa idalom sila sa Civil Service Commission. Ang 60 ka empleyado suno kay Espina, ang mga empleyado sa Basiwa nga wala nag-avail sa gintanyag sang prime water sa nagsulod ang Basiwa sa isa ka joint venture agreement diri. Nalakip sa gintanyag amo ang early retirement incentive kag ang pag-apply bilang empleyado sang prime water. Kisa dumano ka nga redundant because of the OGCC opinion kag board resolution nga gin papanaog sa board of directors ng Basiwa. Opinion na siya, hindi siya law. So nga mahambal sila redundant kay government employee kami. Lain man niya ang government employee, ang Basiwa, kag ang joint venture nga iya sang prime water, different na siya. Sunod naman sa acting general manager sa Basiwa nga si Engineer Michael Suliva, sang pag-profiling pa lang dala sang joint venture agreement na pahibalo na ang mga natungdan nga empleyado nga igadeklara nga redundant ang ilang nga posisyon. Pero kay tungod nga wala man sila nag-avail sa anuman nga gintanyag kag nadula na ang ilang nga posisyon, mahimo nga terminal leave na lamang nila ang ilang nga makuha. The leave pay, the terminal leave pay will be given. Suno kay Councilor Wilson Gamboa Jr. ang natabo, iya igatalakay sa sangguniang panlungsod sini nga semana. Hindi makabig nga labor issue ini bangod sa idalom sa Civil Service Commission ang natungdan nga mga empleyado. The Civil Service Commission issue lang din niya because they are under the Civil Service Commission. So wala na sang ibang ahensya ang dapat na maghatag sa sining order kundi only the Civil Service Commission because they are protected under the Civil Service Law. But even sir na nag-enter sila into a JVA and that has Oh yes! In fact, it was one of the guarantees ang sining partnership that not a single member or employee of Basiwa will be terminated. Pero sunod naman kay Suliva, matuod nga sa CSC ang mga natungdan nga empleyado pero wala naman nagakasayuran nga wala sang posisyon nga hindi sarang madula. As part of the process ng profiling. And syempre kung if that position is not filled, so mangita siya somebody to fill that up. Okay. So with regards naman sa position nila sa Basiwa, wala na to ilang position. So they were declared redundant by the board. So may bago na structure ang Basiwa. Sa interview sang media kay Suliva, iyagin siling nga iya atubangon ang mga apektado nga empleyado. Pero suno kay Espina sa karon nga adlaw, wala ini natigayon. Kag sila ang nagpa-blotter na lamang sang insidente sa pulis. Nagkonsulta naman ang mga apektado nga empleyado sa ila nga abogado. Kag sa number 1 sa mga balita subong nga adlaw, basura, quarrying, pagdaludo sang tubig gikan sa kabukiran, kag ang pagnabaw sa suba, ini ang mga ginalantaw sa karon nga rason kun nga agin baha ang 3rd District sa mismo nga pagbulag sang tuig. Yaring report. Alas 8 sang aga sang Enero 1, nagtahaw na ang baha pero amo pa sini ang sitwasyon sang Lopez Silay City Branch. May mga karsada nga mabudlay agyan bangod may tubig baha sa gihapon. Sa kudal sang ancestral house sa mga Hofilenya, makita ang mga ginpang-anod nga mga basura. Ang ini nga lalaki nagaubog pa sa baha. Suno sa iya, wala sila tinulugan sang ebokada sang New Year bangod sang baha. Ano mga pagkabutang yung basagid? Basagit na ng mga bayo, nang basagit na, huwag ka mga tinulugan sa mga aga. New Year pa naman? Umugan ko subungan dyan yung New Year.
Ang inaman nga lalaki may bitbit pangalubid para gamiton sa pag-evacuate sa mga residente sa piyak nga purok. May gatag dito sa may purok. Sa may plangi, purok nara. Kaya may tao pa ito nga wala ka, Ina-rescue? may evacuate tungkol na tulugan. Sa mismo nga highway, naga-traffic. Hindi magrisgo ang iban nga mga motorista nga magtabok sa dalan kay madalom ang tubig. May pulis lang sa tunga sang dalan nga nagatiniil para magiya sa mga motorista. Ang ini nga mag-amay, masobra sa 1 ka oras nga nagahulat para makatabok sa ibi magalona. Wala sila magrisgo sa pagtabok sa baha. Sa Bacolod, puli ka mo tani. Kagina ta ko marikulat, sir? Hindi ka di kaya na sa motor, oh? Kaya man, nga rin labo kayo start vlog ko. Ha? Labo. Subo ka tama? Mabasa. Pati ang headquarters ng Regional Public Safety Battalion 6 sa Higad Sagdalan wala makaluwas sa baha. Sa K-Town Subdivision sa Victoria City, nagtahaw na ang tubig pero ang lunang nga dala sang baha nagapabilin. Halos tanan nga residente masako sa pagpanilo sang ilang nga mga ugsaran. Si Gingging nagapang isa-isa limpyo sang iyang nga mga baligya kay ang iyang nga grocery store ginsulod man sang baha. Sa ibabaw sang jeep sila nagpaligad sang gabi sang iyang nga mister para lang hindi maanod sang tubig. Tubig? Sugod na alas 12, ma'am. Onwards. From Tuguro. Mga alas 2 sa kagahon. Oo. Ti anong ginobran nyo lang, ma'am? Wala, pugo kami da. Kasi nag-subside. Hasta anong oras nag-subside, ma'am? Mga 7. Mga 6:30. Nanaog na kami pero ang tubig. Dirigapon hawa. Ang iyang nga mga customer nagbulig na ng ani sa pagpanilo sang iyang nga mga baligya. Si Russell kagang iya naman nga mga pamilya, wala man sang tinulugan, masako man sila sa pagpanilo sang ilang nga ugsaran. Ang duha ka ref sa katupad niya nga tiyanggi, ginpang anod sang baha, hindi na makita. Ang washing machine sa ilang nga garahe, iya sang kaingod niya balay kag ginanod pa kadto sa guwa sang ilang nga gate. Gin pa kamaayo niya na lang nga ibutang anay sa ilang nga garahe para hindi mabudlayan sa pagpangita ang tag-iya. Sir, wala iya gali ulan diri kagabi sa Victoria. Diri sa inyo sa Kingtown, wala ulan? Wala. Ano lang bali, sir? Nang Vicentality, wala? Ara internet silang Tapos, ano oras nagsaka ang tubig, sir? mga 12 past 12 no? Sugod na saka. Mga amo na oras, sir, gaano ka mo tani na, sir? Celebrate niya yun. Tapos, Right na. untat. Oh. Sa kabilugan, ang Talisay, sila'y ka Victoria City kag Banwas ang ibi magalon na ang nahalitan sang baha. Masobra sa 15,000 ka mga pamilya ang apektado. Sa Victoria City, namising pa kag nasapwan na lamang nga patay ang 26 anyos nga si Ramil Panes. Naanod siya sang baha samtang papauli sa ilang nga balay sa mismo nga New Year's Eve. Sunod sa pamuno sang Provincial Disaster Management Program Division nga si Zafard Kailian, hindi tuman kakusog sang ulan sa iban nga mga lugar pero tuman kadalom sang baha. Ang basura, quarrying, pagnabaw sang suba kag pagdaludo sang tubig gikan sa kabukiran ang ginalantaw nga mga rason kun nga ang nagbaha. Hindi damo naman din basura kung lang taon na nag-agi kita dito sa mga bridges na tubala nga nalapawan. Damo gid basura, no? May basura natubuan na sa mga hilamon, no? Or mga kwanto na obstruction na sa waterways naton. And lang taon naton ang pa-assess naton sa kada DRM offices naton kag sa engineering department nila on how do we clear tang waterways para ma-prevent na ang mga pagbaha. 2001, 2011 kag 2021 ginbaha ang Silay City. Tag napulo ka tuig ang balot-balot sang pagbaha. Ang Department of Environment and Natural Resources nagpangayo man sa updated nga listahan sa mga quarry sites sa mga ginbaha nga mga lugar para mausisa. Sa Good Vibes, isa ka Swedish saxophonist ang naghimo sang ambahanon para sa Danhugan Island Marine Sanctuary nga nagadala sang mensahe sang pag-amlig sa palibot. Mga local artist ang nanging kabahin man sa music video. Ang detalye sa report ni Martigo. Makita na karon sa YouTube kag mabatian sa Spotify ang ini nga original composition sang Swedish saxophonist nga si Anders Paulsen. Makit-an sa music video ang katahom sang dunang manggad sang Danhugan Island nga isa ka marine sanctuary sa Barangay Bulata sa Banwas sang Kawayan sa Negros Occidental nga ginadumala sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. Ang kanta nga gintiguluhan "The Eyes of All Future Generations Are on Us"
Ang ginpasakupan man sang mga local Negrense artist nga Sanday Joan Bernal, Tim De La Rama, Swedish singer nga si Lovisa Regidal Sjogren kag mga estudyante sang Bulatan National High School. Ang mensahe nga dala sang kanta amo ang paghalong sang aton dunang manggad. I really believe that music and all the arts can be a powerful way to inspire more people to care for Mother Earth and our life-supporting ecosystems. As I'm standing here by the Baltic Sea, it's actually the same water that connects and surrounds our entire planet. While he was writing the song in December 2019, Greta Thunberg sa United Nations said, "The eyes of all future generations are upon us." So ang pinatulog kita sa mga future generations kung ano ugrahon sa subong in terms of the climate crisis, sa mga problema sa environment. So that quote from Greta Thunberg, a Swedish girl, inspired Anders Paulsson, who's also Swedish, to write the lyrics and the music of the song. Ginhimo ang music video sa tunga sang pandemya sang nagligad nga tuig kag ginlonsar online sang nagligad lang nga New Year's Eve. Ginalauman nga ang ini nga music video ang makahaylo kag makatandog sa balatyagon sang publiko nga maghimo na sang nagakaigo nga mga tikang para mapangapina ng aton dunang manggad. Martigo para sa Digicast Negros. Barb, katahom sang Danhugan. Sa video, katahom siya katama. Kadamo ka sa makita dito sa Danhugan Island. Ming wala pa ko kalakat sa Ito, Danhugan. kung kaisa na ko, bro, ako na feature report, katahom niya Barb, kanami, sa lugar. Ka-peaceful ka, tuway-tawhay sang utok mo kunara ka to. Layo ka sa city life. But of course, Ming, we agree nga dapat ang ligangid nato ng aton nga palibot. Oo, amo to message ang music niya. The recent incident, New Year's Day, nga incident nga pagbaha, amo na siguro ang ginawarn na kita sa imaginable basura. Correct. Humans na ang create. Worrying humans man. Ang pagdurudo sang tubig gikan sa bukid. Flash flood. Himok sang tawo pagpangutod sang kahoy. Kag siguro ang pagnabaw sa subati hindi naman ay control. Nature naman ang akuan, pero ang three major things yung nag-cause ang humans na nag-cause. Ming pasiba na nagbalik how ang ginubra sa tao sa nature. Correct. So that's hindi pa man gid siguro too late as of this time. We can still do our share. We can still do our part sa pag-ambling sa aton mga paligid. Siguro amo na dapat New Year's resolution for 2021, do our share. Yan naman. Biskan sa paghaboy nila sa basura, Ramiro. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.